apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat kay makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton santos nga misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad Monsignor Felix P. Pasquin nga padayon nga nagaagda sa inyo sa pag-upod sa aton santos nga misa sa online sang Bombo Radio kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask santo sa no mask no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman nga sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tigululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon kag makasuksok kita sang aton paborito nga jacket. Apang mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan. Maghanda sang kagamitan para sa sining nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod hindi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan. Hindi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung mabasa sang tubig ulan. Makabulig ini agod mabalik sa normal ang temperatura sang imo lawas. Maghalong sa imo ginainom nga tubig. Tandaan nga masami makuha ang waterborne diseases sa tion sang tig-ululan. Maghalong sa mga contaminated nga tubig, ilabi na gid sa mga ilimnon nga imo mabakal sa higad sang dalan. Mas maayo nga magdala ka sang imo kaugalingon nga tubig, purified man o kung sterilized. Masami nga tinlui ang imo palibot. Tandaan nga ang wala nagailig nga tubig amo ang ginaitlugan sang lamok nga mahimo magdala sang makamamatay nga balatian kaangay sang dengue fever. Ulaa ang tubig nga imo makit-an sa mga tray, pet water bowls, inflatable pools, decorative urns o kon anuman nga ginatiniran sang tubig sa inyo balay. Likawi ang pag-ubog sa baha, ilabi na ko nagatiniil ka lang. Oo, masadya ang magtiniil kag maglusong sa tubig, apang tandaan, dari mo mahimo makuha ang leptospirosis, isa ka bacterial disease nga nagalap na bangod sang baha nga mayara sang ihi kag iban pa nga bodily fluids sa mga sapat kaangay sang ido kag ilaga. Ipabilin nga matinlo ang imo kamot. Tandaan man nga ang sipon kag gilanat ang nagaduging sa tion sang tigululan. Agod mabuligan mo ang imo kaugalingon kag ang iban nga tao, tinloi ang imo kamot kag maggamit sang hand sanitizer. Himua nga isa ka habit ang paghugas sang kamot kag tiil kung mag-abot ka sa balay, ilabi na gid kung nag-ubog ka sa tubig baha. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agod makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso o kung anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kung tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agod madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas.
Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tiun Sangtig Ululan. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bombo! Your perfect Sunday entertainment starts off with a countdown of the top 10 hits all over the country in the Perfect 10 Countdown at 6 p.m. At 7 p.m., more of today's hits are featured in Sunday Night Sweet. At 8 p.m. End the day with your mellow favorites and it's all for you in the evening. And with the Holy Rosary as we look up to God in prayer. All these great music with the latest news and information in the top of the hour news and the Holy Mass this Sunday on Star FM. Sunday program review on Star FM. Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang Bombo Radio Bacolod. Number 1! Paradio Bombo. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinugang ang inakabuhi, naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang apat kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabinging-ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, makigupod kita sa ina pagpanarambiton, kag makigbahin kita sa ina kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may adlaw sa inyong mga palangga namong nga tagparamati. Sa karon nga adlaw padayunon naton ang kasugpon sang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa ato panatuntunan Provincial Jail. Iahon mo ako sa nagliliyang na apoy, na aking matikman ang tamis ng sandali. Bahin sang nagligad, ginpuyo ni Rusty ang akon anak. Apang amo na lang ang kakibot sang akon anak sang ginsulong siya sang asawa ni Rusty. Kag didto na ibaluan niya
nga may asawa na galiin eh. Kagin palayas niya si Sarah sa balay nga gindalan sa iya ni Rusty. Nagkadto si Sarah kay Claire kag nagpangayo sa bulig. Kagin advisean siya sini nga bulagan na lang si Rusty tungod base kung ano pa ang matabo sa iya. Diri sini nga bahin padayunon ko ang akon pagsaysay diri sa Provincial Jail. Magbalik ka na lang sa pension house nga ginarkilahan mo sadto sang mag-abot ka diri. Kay bisan paano, may paabuton ka man gihapon nga sweldo sa pagmodel mo sang bra kag panty. Tumana na lang ang ginahambas sang asawa niya para wala sang gamo. Sapat gid siya. Gintunto ka lang gali niya. Sang kuya nga Rusty. Ang dumdum ko, naka-jackpot na ako sa iya. Kalaki akong gin-jackpot niya. Sa liwat, hindi na ako matuntuhan sa bisan sino. Hindi na. Kadamo pa naman sa ginsulat ko kay tatay. Ginisulatan ko siya nga nakita ko ng lalaki nga mong akong ginapangita. Kanagpabugal pa ako kasi hindi matugay. Magamang garano na kami. Apang amo pa sining natabo. Ay, magkahuluya. Anong ako ni siling saya kung makahibalo siya sa natabo sa akon? Ano? Wala na ako nakabaton sang sulat alin kay Sarah. Nga aayhan. Basi kung nagmasakit siya, papang sang ulihin niya nga sulat. Nagsiling siya nga nag-a-ester na siya sa dako nga balay. Naging bakal sa lalaki nga iya pamanahon. Kaya nagahulat na lang sila sang adlaw sang ila kasal. Kag nagsiling siya nga maapas ako sa adlaw sang iya kasal. Papang subong, wala na ako sa nabaton nga sulat halin sa iya. Ay Diyos ko, wow, ubayi man ang anak ko ay. Basi ko na nung natabo sa iya. Nung na to? Oh, Nung? Uy, si Andro. Uy, Andro, ikaw gali? Ari ka man? Oo, nung. Malakat ako sa Manila eh. Ha? Malakat ka sa Manila? Oo. Nag-abot nga akong pakaisa halin sa abroad eh. Kaga patigayonon niya ako kuno nga makatrabaho dito. Eh, mo gali? About ti Mayo Mayo ko na mo sina. O ti saan ka malakat? Sa Madason si Mana, guro. Nagkadto ako dire kay basi kung maitugon kabla sa ako now. Mangayo ako sang address ni Sarah. Basi kung maitugon ka, makikita ako sa iya. Ay, about ti salamat gito to, Ay, ti ihatag ko sa imo ang i-address, Dason isiling mo sa iya nga ginakamusta ko siya, ha? Kag Andro, kalaslon na si Sarah? Amo gali? Oo, nagsiling po siya gani nga maapas ako sa iya sa adlaw sang iya kasal. Sinong makapakot? Basi kung makita ay mang kita dito, Mayogid kong tani nung. Ay, dali lang ha. Kay isulat ko lang ang iya address. Magsiling nga may nightclub gali si tita mo? Ay, hindi niya nightclub. Resto bar lang ini. Kag madamo diri sang suki si tita. Mga negosyante balahaw.
Nagainom na sila dire kung makagwa na sila sa ilang nga opisina. Amo gali. Oo, day. Oh, kita mo to? Atong nagsulod bala bag ulang? Inang duha ka lalaki. Nakita mo? Oo. Ay, duha ka gwapo. Kag pulos na mga single. Amo gali. Do sa hindi ako makapati nga amo silang kagwapo sang lalaki. Single pa? Siling man ni tita. Mga pislian kuno na sila. Ano pa, nagapabilin sila nga single. Amo gali. Claire, sila nga si tita mo nga ipakilala ako sa ila. Oy, hindi ka magsiling nga. Wala ka pa madudla kay Rusty. Go to hell na lang, gago nga to. Ati okay Hambalon ko si tita. Ato siya sa iya office. Bong, amo ining akong pinakamatahom nga model sa Lingerie Incorporated. Si Sarah. Sarah, siya si Bong. Kagang iya abyan si Solomon. Hello, Sarah. Hi. Ma'am Sally sa banta ko. Mangin masamin ang amon pagkadto diri sa resto bar mo. Mas maayo. Paabuton ko kamo permi. Sarah? Wala ka blasang kaupod? Pwede ka ba namon maimbitar sa lamesa namon? Aba, oo. Thank you, Bong. Nagpadayon sa pagmodelo si Sarah sa bra kag panty. Isa sina kaadlaw, nagkadto si Claire kag Sarah sa resto bar sang iya tiya, nga amo man ang boss ni Sarah. Kag nakilala niya ang duha, Bong kag Solomon, sa pagpadayon ko pagid. Bong, do nagtukob dayon si Sarah sa pasaplid balaban mo. Oo man. Nakita ko nga pwede ko sa ibulos kay Salome, Solomon. Man daw sa makuga na ako sa babae nga to. Wala sang oras nga ginahagad niya ako nga magpakasal. Kaya daw sa nagarintoy dayo ng ulo ko. Kanami si Paon. Ote, ano naman ang mangin role ni Sarah sa kabuhi mo? Ibulos ko siya gani kay Salome. Mataho man siya. Kag siguro hindi siya pareho kay Salome nga nager. Kaglabaw sa tanan. Hindi pwede nga mawadaan sang chicks ang akon kama. Ate, good luck na lang kay Sarah. I love you, Sarah. Ikapila mo na ako nga nahambalan sina, Bong. Sa pagkapatuod, sa imo ko ba lang iniginhambal, Sarah? Kag promise, ikaw pa lang babae nga nagamo ako sini. Tukod nakita ko ang kapinasahi sa imo. Hindi na ako magpaligoy-ligoy pa. Sa una ko pa lang nga pagkakita sa imo. Nakaibalo ako nga ikaw man ang lalaki nga ginapangita ko. I love you, Bong. Matuod? Oh, di kayo balo ka pala. Kasi nabatian ko sa imo, dugin bayaw ako sa langit. Oh, sabi mo kung hindi ko lang mapunggan ang kaugalingon ko, masinggit kita ko sa tumang nga kalipay. Kag Sarah, pamatud sa akon nga mahal mo gid ako. Magupod ka sa akon subunggid. Pamatud nga nagasalig ka sa akon. Oo, Bong. Oo. Maupod ako sa imo.
Oh, yes! Ano? Buot mo silingon. Dito ka na mag-estal sa kondo ni Bong? Oo. Nagpangako siya nga mapakasal kami sa hindi madugay. Uti, nagpangako man gani si Rusty sa imong sang amo sina. May asawa siya nga si Silema Tiger. Amo na, nga wala siya nagpakasal sa akon. Apang si Bong ya, single siya. Kaya nagapati ako sa iya. Kag paano naman kung sa ulihi? Matabo naman ang natabo sa inyo ni Rusty? Hindi matabo, ina. Mangod kong buhato niya, ina. Patyon ko siya. Amo ining address nga ginhatag sa ako ni Nong Nonato. Amo ning balay gali nga ginaistara ni Sara. Kagari sa sulod sang subdivision. Kung amo, manggaranon matuod ang iya ng inbana. Wala siya magsala sa pagpili. May rason siya nga hindi magsapak sa akon. Iti ano man lang kuya man. Isa man lang kuya ka probinsyano. Kag wala sang mapabugal. Malipay sinisinong Nonato. Kung sugiran ko siya nga maayong kapalaran ni Sara diri sa Manila. Bah, ato. May nakita akong tao sa sulod sang gate. Boy siguro ina. Mamangkot ko abi sa iya. Meg, pwede ka pamangkot? Ay, pwede man, Meg. Arap bala si Sara? Ha? Sara? Hindi man Sara ang ngalan sa ako nama. Si Mrs. Angela Gira ang ngalan niya ya. Kag purinir ang iyabana. Amo gali? Ano ka dire? Boy ako dirimig. Anay ka, basi ang daan nga tagiya ang ginapangita mo. Sinong daan nga tagiya? Nakaibalo ka bala, Meg? Ang nabalaan ko lang ginbakal inis ang amo ko. Kag nagsaylo kami diri. Pero wala ko yan makaibalo sang daan nga tagiya. Amo gali, Meg? Kung amo sina, salamat na lang. Wala sang ano man, Meg. Kasi matuod nagsaylo si Sara sang puluyan. Siling ninong nato, kalaslo na siya. Pero ambot ko nga Wala ko sang luyag na magpahibalo kay nung nato. Sang ako na tukiban. Ibasi kung magpalibog siya sini. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na tumataloy. Alay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong sadlak sa pagkakasala. Magabiyan sundagin ninyo sa pagpamati ang mga kasugpunsang sulat ni aton man ginatagan sang kabuhi diri sa atong katuntunan, Provincial Joy. Kag kami diri sa gihapon wala gid nakakalipat sa pagpangagda sa inyo. Yakun kabuman may kasaysayan, ipadala lang diri sa atong katuntunan, Provincial J, DYWB, Bombo Radio, Bandalagan, Siyudad San Bacolod, sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradyo Bombo! Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization na kung